Sa number 8, Councilor Frances Buanzon na nag-submit sang iyang resignation sa sangguniang panlungsod sang Cadiz sa tion sang session month sini nga Martes, Mayo 26. Sa interview sa Digicast Negros kay Buanzon effective July 1 ang iyang resignation kag nakasaad nga for health reasons. Si Buanzon ang yara sa iya nga ikaduha nga termino. Patag niya sa idalom sang Local Government Code, ang SP dapat ang magabaton sa iyang resignation kag magapagwa sang resolusyon ng SP nga ginabato ng iyang resignation. Katapos ang United Negros Alliance si Buanzon. Sunod kay Cadiz Mayor Salvador Escalante Jr. nga kapartido ni Buanzon kag Secretary General sa UNEGA, iya nga iga-convene ang Executive Board sa UNEGA. Ang Chief Executive sa LGU kag ang SP amo ang maga-recommend. Ini ang iga-elevate sa Executive Board sang UNEGA. Mayara na sila sa ngalan sa magabulos pero iga-announce na lamang kung na-finalize na. Si Governor Eugenio Jose Lacson naman ang maga-confirm sang mapilian o kung sang na-nominate. Sunod kay Buanzon, magapabilin siya gihapon nga magapangalagad sa mga kadisnon. Si Buanzon ang nagpangalagad bilang Regional Trial Court Judge antes nangin konsehal. I'm resigning for health reasons. Effective July 1. Effective July 1. Ako na yung butak ko sa akong resignation letter. And will continue. Will continue to serve the Cadizon. Kali kay Lanlan sa SP kong itihatan, kay under government code, ang ma-accept sa akong resignation ang sanggunian. Hindi kay Mayor. Okay. So, amo to nga sa SP kay ina sa sesyon, dakon tender ang resignation. In our case, yan gina-include ko si Vice and the SP. Ang ma-recommend to the board. Para-recommend, yes, to the board. No. And then ang board ang ma-accept whoever. Accept, yes, whoever our recommendee is. But usually, ministerial in nature, ang concern will be the LGU, magid mo.